Sa number 4, kasunod sang pagpaidalom sa Alert Level 2 sa probinsya, siyudad sang Sipalay ang liwat nga bukas sa turismo. Ginapaabot ang pagdamo sa mga magabisita sa siyudad sang Sipalay kag ginalauman ang amat-amat nga pagatibawas sang mga negosyo. Sunod sa Tourism Officer sang Sipalay nga si Jerry Lacson, para sa mga taga Negros Occidental, bukas na ang Sipalay sa mga day tour ukon sa mga magabisita sa mga resort kag gilayon man nga magpauli. Wala na sang iban pa nga requirements, magluwas na lamang sa pagsunod sa health protocol. Sa mga maga-overnight, pwede nga mag-walk-in na lamang o kung magpabook na nga daan. Pero suno kay Lacson, sa mag-overnight, magpa-online register sa ilang nga system, pero ini ang simple na lamang. Kung grupo, pwede nga ang tiglawas na lamang sa grupo ang magparehistro. Sa mga magabisita naman gikan sa gwa sang Negros Occidental, kinahanglan ang S-Pass. Sa mga nabakunahan, verifiable ID, kag sa wala nabakunahan o kung hindi pa fully vaccinated, negative RT-PCR test result nga valid sa sulod sang 72 hours. Dapat man may online registration kag booking. Humalin sa nagsugod ang pandemic sang bulan sang Agosto na record ang pinakamataas nga tourist arrival sa Sipalay suno kay Lacson. 10,000. Ginalauman karon nga alert level 2 na, malampuwasan ini sa bulan sang Nobyembre, ilabi na sa Disyembre. Or may checkpoint kita subong ning tula na gid. Pagka doon nag-amat-amat na gid siya malamang balik. Nga para mag-open na gid ang mga establishments maka-amat-amat man sa income nila. And ang guidelines natin, ma'am, depende sa guest kung mapabook sila ahead. Pero gina-encourage naman yung mabook sila ahead para makakuha na sila nga daan sa ilang accommodation or pwede man sila ka-walk-in. Isa muna, dapat may prior booking mo subong pwede na walk-in